sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Las 9:45.Arbay sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga namon tagpalabati region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras 12 minutos karon nga adlaw Miyerkules petsa 10 sa Miyerkules naman nga edisyon sa inyo sring nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sini nga mga correspondent sa liwat na Manila sini nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report blotter entry record of events opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sini kapolisan
sa Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang atong sini mata kag durunggan oras sang kagabihon ang atong sini nga Patrol 2. Ato sa nga Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyaw sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan kag ato naman liwat nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Sarano pa nga mga eventualities why taman ginapangayo from where the actions pang Miyerkules edisyon. Buylog naton puwersa ni aksyon Eden Abuso. Back to back sa aton nga piloto. Was-was ko may ariya lang kon mais importante way lang Malaysia. Aksyon Papang Nixon Tahom. Ato mga pagpanilag, pagbantay sa mga update sa national kag international. Ang atong silingan news center sa Miyerkules edisyon, buylog man nato ng pwersa, Action and Defensor. Opda magita sa atong silingan mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Ang pwersa ni broadcast engineer Henry Spolgar. Backup diri sa atong nga IT expert Sir Elray Dutilios. Transmitter sa Control Tower, Barangay Tarok, Syudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo siniyaragad. Ang inyo siningang korman Action Right Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Labilini sa kaoras. 10 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Manaya-naya ang lakat sang panahon sining kagabihon. Although ngati ang paggulugal ko isa hindi tagihapon malikawan. Kakon kaysa ang pagtupa sang dabu-dabu. Manipis nga ulan kun kaisa aton man ma-experiensyahan. Pero okay na na. Kasi nagligad nga mga ginabido ka basko gid sang ulan. Subong daw kaayo sang panahon. Kag kanami sang dupoy-dupoy kahangin bla. Kung may sarakyan ka, hindi ka lang magamit aircon, dalagan sarakyan mo, abrihib na bintana sa sarakyan mo kaya kabugnaw sang panahon. Ang dupoy-dupoy sa hangin, do mabatsagan mo gid sa imo sining arawas, no? So again, ting aton nga panugyan gihapon, ang panugyan sa atong gobyerno, sa wala pa makaabot ang bakuna para sa COVID-19. Ano gani? Sundon tarang gihapon ang health protocol. Social distancing, wearing face shield, face mask, hugas sang kamot, tubi gamit ang habon. Basta nga way pa kita matublukan sang vaccine pangontra sa COVID-19. Inalantaw sa gobyerno by third week sang Pebrero, hopefully maabot na ang inisyal na bakuna para nga makabato sa sining hindi makitaan nga virus nga si COVID-19. Ang importante da nga sundon tanang permi ang panugyan sa aton nga gobyerno. Ang panawagan ni Mayor Bing, ang panawagan ni Vice Mayor El Cid sa aton Congressman Greg kag mga city councilor sang Bacolod. Kumong ang gintagaan na sang pabor ang pila ka mga business sector, specialmente sa oras sa kagabihon nga mag-serve sa ilimnon, ang ayo gyapon nila isundon tarang ang social distancing, no? Kaysa ulihin natin kung sa mga Tagalog pa makaraos din kita pag halos na kita mabakunahan sang vaccine kontra sa COVID-19. Ang gabi dira kay Kuya Mark
Efren, siling niya katahom sang imo nga t-shirt kasanag. Si Kuya Mark Efren and family. Sa mga taga Bacolod Eagles Club family, happy listening. Kag mayo lang nga pag-monitor, no? Sa kay Elmi Ripulyo, sa kay Ibon Sir ng Germany, sining niya sir arin ako. Check attendance nako, naka-share nako. Salamat gid Madam Ibon Sir. Si Ella Natibuok Ihina. Check attendance lang sa mga taga DC2 Region Pearl Homes. Para sa Barangay Alihis, natamyaw kamo ni Rodora Villanueva. Si Christopher Redfield, si Nino, si Tamens, kag si Cap Bibing Noble. And family, happy listening nila sa inyo. Si Rose Gomez, natutok na si Elvie Rivera, si Inting Bibuso, ara na. Nagapaurok-urok naman si Jonathan Bea and family dira sa Barangay Singkang, sa kay Jobert Nick Lavares. Mr. Mrs. Pablito Benedicto and family, ara na sila. Amat-amaton tanin sila. Kay Construction Rex Kantong, mahina ang kalaban. Quezon City, Manila, mga pamilya Ibanez sa magsungay ginatamyaw lang sa may Purok Sisi. Alin kay Melvin Villanueva ng Panamyaw. Sa kay Monso Nerfida, ginatamyaw kag ni Olivia Hulagting. Ara na siya. Si Jonar Malco, may gabi, Toto Jonar Malco, kay Kevin Buenaflor. Ara na sila daw. Kaya pa urok-urok gid. Si Jo Marie Calibho, sang Barangay Maauga, pa urok-urok ito. Siling ni Ray Carbakil. Ara siya, pa urok-urok gid siya. Day Blasada, may gabi sa Sumagda. Kay Kagawad Hector Bahada, sang Barangay Sumag, siling niya, way mo naggunatamyaw. O sa kay Kwanda, Hector Bahada. Susan Gonzales, sa Valladolid, si Liberty Malapitan, Tutong Suset Kanyas, yan na kay Christy Arivalo, ang Panamyaw. Jocelyn Libon Dispoho, Ara Canada. Action Radio Philippines Standard Time, last 9:56 na. Check na rin nato sila ka patrol to. Kamusta hon taliwat ang paglibot-libot ni Action Eden Abuso. Liwat naton nga ipa-describe sa iya ang sitwasyon sa Bacolod. Kumo nga daw wala ulan. Ito ka namin gidilagaw-lagaw. Pag magilagaw-lagaw pa sa Katubangan kanyo Government Center. O kundra sa may Bacolod City Public Plaza. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Eden Abuso sa Patrol. Action Eden, may gabi, please screen. Love. It's in the air. Action Eric. Sana all. Di wala yung reaction? Yes, go ahead. Dahil kami ganito-tinar pa ko sa Piako. Dahil lang. Okay lang. Wala ka. Proceed. Proceed na sa next activity. Kay ti ang palibot sa syudad sa Bacolod, tulataw kay Action Eric. Kagkadamo sang nalabyan naton nga mga kalanaan nga amat-amat na nga nagaserbe Action Eric sang mga ilimnon kay ti kagapon. Yan pagwa na tong executive order ti subong may ara na sa mga ka-action naton nga nakabasa balangag maid-id na nga nakabasa nga ginapahanugutan na ang pag-inom-inuman na sa mga public places pero may mga particular lang again na site nga liya pareho Action Eric sa mga balay ilimnan so hindi siya pwede pero pwede siya i-serve sa mga kalanaan sa iban pa Action Eric ng mga establishments pero mainly food good bala ang ila sining gina-serve Action Eric kag pwede na lang magka-serve
sang ilimnon. Pero ti importante amo ni Action Eric ang pagtugot bala sa pagbaligya sa pagserbe kag pag-inom sa magkahulubog nga ilimnon, pero 6 p.m. tugtog 9 p.m. lang. Yes. Pero ti subong may ara pa Action Eric iti hindi man niya dali-dali niya manong ilimnon mo langan nga may ara ka sang time frame nga pagkas 9 isa na lang tuod kalagok. Pero ang iban Action Eric ya nagatingo bala wais mo ning iban. Nagatingo bala sa pag-order kay para at least kung alas 10 pa kutob ang mga kalan-an, pwede pa sila kainom-inom dira hasta alas 10 man kay tiya lang ang tunggahon na nilala. Lapay sana ng kaminoto. Hindi na ta pwede kainom-inom dira ti ubusot tani. That's why ang iban Action Eric nagatingob man sa pag-order sa sining mga ilimnon. Pero ti damo sang nalipay Action Eric somehow kay ti makapaliwaliwa na sila, makainom-inom, upod sila sining mga abyan, sagwa sang ila puloy-an kay ti pilaman ka mga binulan na wala gyud pasugtandaan ang pag-inom-inom sa makahulubog nga ilimnom sa mga public places Action Eric. Yes. Subong do nag-meet halfway ang aton sining mga local LGU, subong man ang aton sining mga negosyante nga tugutan lang. Okay na lang ang curfew nga 11 p.m. to 4 a.m. Pero ginpahanugutan man nga magkainom-inom sa public places from 6 p.m. to 9 p.m. Pero at the same time, ang aton sining liquor ban partial sa gihapon from 12 noon to 6 p.m. Action Eric. Depende na lang, at least may option ng iban. Kung wala nakalagas, bakal 6 p.m. sa ila sining mga gusto imnon pang pabawi sa uhaw. Dire sila ya nagakadto sa mga karinderya or mga kalan-an nga na mahimo na makaserbe sa mga beers para man kapaliwaliwa kay ti new normal naman is Action Eric na anad naman ang tawo kag ara na nasulod sa ila ulo ang dapat kag hindi dapat nila himuon. Pero ti with this new EO medyo ma-adjust naman kag mabulubantay gid ang aton sining mga otoridad Action Eric no kay ti syempre adjusting period pa na liwat ang aton sining mga aksyon same is true man sa mga negosyante kung when and paano sila magpa-stop man sang ila sining mga customer kay syempre ko alas 10 pa sila mag sira tapos may maayo pa dirabi nga kung pwede, magkakuan sila, magkapaaman pabala beyond 9 p.m. Kaya dapat, amo gina-reminder sa aton sining mga otoridad nga may control dapat ang mga naga-service ng beer kesa sa mga customer Action Eric. Kaya ti basi bala, may ara sa mga pasaway, mangin rason pa ina nga i-cancel kung i-revoke naman ang ini nga EO. When in fact, nga isa sa mga nalipay gid Action Eric no, ang mga negosyante gid bangod nga hindi sila mapanusan or hindi na kon maghawan-hawan man Action Eric, at least somehow ga cycle ang unod sang ila sining mga refrigerators o con freezer para nagserbe sila berti masudla naman nila liwat sa panibag-o. Importante nagalibot-libot lang Action Eric mo ti kung galibot-libot ang beer gwa sulod sa ref, syempre ang kwarta sa kaha nagagwa sulod man, more on sulod pa makabuligid sa aton sini nga mga negosyante. That's why nga kung si Sir Frank Carbon Action Eric reminders naga-remind man siya sa kaangay niya nga mga negosyante nga halungan gid ang privilege, ang opportunity kag ang pagpahanugot nga ginhatag sang EOC abe nga pahanugutan ng pagserbe man sa magkahulubog nga ilimnon kay basi kis Action Eric do kasunlog man no, pero ti hindi ta lang pagpakamuyoon nga amo naman ni bilang isa sa mga rason kon nga liwat naman magdugangan ang kaso sang COVID-19 diri man sa syudad sang Bacolod. Kaya syempre di balikawan Action Eric kung medyo tipsy na dira ang mga pumuluyo, makautoy-utoy kadlaw, hindi man pwede nga magsingitanay sila lalayo ay sila lamesa. Si Mera ginainga nga mag sila magtuluparay sila utoy-utoy kadlaw, magpakanay. Di syempre kabalo naman kita isa subong Action Eric sa nakita ang solusyon sa aton sining mga otoridad nga hindi ikaw malapnan sang COVID-19 amo ang pagpabilin man sa ginatawag nga social distancing. So far Action Eric do amo gina ang pinakabudlay nga ipabilin no kay
ang tawo yan naanad naman nga nagasuksok sang face mask, nagasuksok sang face shield, pero when it comes to social distancing, Action Eric, do kabudlay gid ka ngay kaina nakalabay kita sa new government center kadamo sa mga naga-date dito, Action Eric, nga tisto paday, naga-holding hands, nagalakat-lakat, when in fact hindi gina dapat, Action Eric, no, wala ginapanugutan kay ti kung girlfriend boyfriend ka mo lain man ang puloy-an nga inyo sining ginapulian. Yes. Kung mabatian nato ng reminders ng aton sining mga otoridad bisan gani upod ka mo sa balay gina-encourage nga magsuksok ka mo sang face mask kag ipabili ng social distancing How much more kung nugyohanay ka mo abi or partners ka mo dira nga lain pang inyo sining ginapulian, lain-lain pang inyo sining mga ginakatuan. Kung grabe giguro, Action Eric, ka id kag wala human consideration ang aton sining task force disiplina kadamo-damo naguro sa mag girlfriend boyfriend or mga partners man nga mga nagkalatagkan, Action Eric, no, kay ti nang abugin ina ang realidad subong nga budlay gid bala ang pagpabilin sa social distancing kay hindi mo do kakapoy-kapila bala, Action Eric, ang personnel sang task force disiplina ikumpara sa mga tawo nga medyo pulo pasaway or medyo nagapalipat-lipat kaya syempre may own sila nga perspective man nga bahala sila basta holding hands ko ako nubya, okay nako. Kaya basi ko hindi ko sa karon pag-holding hands mangin issue pa ni karon na mo na, Action Eric, na panumdom sang iban. Pero importante lipay-lipay lang ang tanan, Action Eric, no. Kag diri sa palibot sa siyudad sa Bacolod medyo paang subong, Action Eric, abi gani naton do sining mga inoras maulan-ulan tani. Pero do wala ginagtupa ang ulan kay kaina, grabe man nato isang init, may sunset mga ni pagkahapon-hapon, subong medyo pulupaang we don't know kung matupa ning ulan kay do klaro man ang aton sining kalangitan. Pero tikabalo naman kita nga sining bulan sa Pebrero kung kada kaagahon tulog-tugnaw gid ang huyop man sang hangin kag amo ini nga tiyempo man nga gina-remind sa aton sini kapulisan ang aton sini nga mga kaaksyon kaya dapat hindi lang magtulog mantika, medyo dumanok lang ulo aligmat lang kahit ang buli mo lang daan ginabantayan man sang kawatan. Damo sila daan sa mga ways and means, Action Eric, no, just like nga bisan may ido ikaw, may mga guard dogs kadira pero mayara man sila ya sa ilang pamaagi paano nila bihiluan ina or patulogon abi ang mga guard dogs para lang makasulod sa mga puloy-an nga luyag nila kawatan kag himuon ang ila sininga tuyo. That's why nga subong na, Action Eric, hindi ta mahambal nga grabe na gid ang pagbawi tabala sa ekonomiya damo sa gihapon sa mga establishments, mga negosyo nga nagsira bangod man sa COVID-19 pandemic. That's why ang iban hindi man sila amo na bala born to be kawatan, Action Eric, o kon oportunista, but kisa do hambal nila lang nga kapit sa patalim, Action Eric. Kisa amo inang mga rason kun nga may mga insidente nga nagaluntad man diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Pero dapat importante lang yan ang aton siniwag action. Buligay lang we should go hand in hand kun, Action Eric, mo para tulotawhay lang. Para sa kay Manina Asher, may gabi lang gida. Kag salamat kabalo na sa akong anong ginapasalamatan ko. Kay pero may gid siya nagapamati man sa Action Radio Bacolod. Action Eric, damo man sang nagahingagaw pauli subong kay especially bala mga establishments, mga commercial establishments, mga kaunan nga bag-ulang puli o kung bag-ulang nag-close, hingagaw puli man ila sini nga mga empleyado kahit isa subong nga mga inoras laka na lang man ang nagabiyahe sa mga depasahero nga salakyan. Ang iban bilang nahot na lang ganing sinsilyo, plete na lang sa jeep pauli, hindi man pwede makasakay sa taxi. Subong man ang mga taxi drivers, Action Eric, nagapaugat man kung sino pa ang masakay sa ila sa sini nga oras. Kaya titubtob na lang alas 11, ang iban wala na sang masakyan, ang iban mapilitan, Action Eric, na magsakay man sa mga taxi kay para kahingagaw puli kag hindi lang magpasaway. Pero na-notice, Action Eric, no, ang though more considerate man ang aton sinisubong nga mga kapulisan nga hindi man sila nga pagtatakgid alas 11, Action Eric, ginapang dakop gyapon ang ara sa mga higad sang dalanon o kon ang mga nagahingagaw papauli ginatagaan man sa pila ka mga minutos, Action Eric, matapos ang alas 11
nga at least hindi na yabala palaligban pa sa mga ka-aksyon dira nga nagapauli nga madakpan sila tungod man sa curfew. Importante diretso na puli. Actually madiretso na maging sila Action Eric puli kay mga 10:30 alas 11 nagapanira naman ang mga kalan-an kag iban pa nga mga establishmento. Wala naman sila sang lagawan, kundi magpauli na lang sa tagsa sinila ka mga pamilya. Importante dila sa ato naman nga mga motorista, hindi gid magpakampantes tanan nga oras kay tikis kung ano katawhay sang dalan dira pa na Action Eric nagaluntad man ang mga aksidente bala. Okay, balikan na sa Action Eden Amoso, Action Radio Philippine Standard Time. Alas 10:09 na. Balikan na ito ngayon yung Action Eden Amoso sa iyasaning report. Action Eden, please come back. Yes, ang itong hambal, Action Eric, kakis abala, tamaan, kaligwa, sang dalan, tiya mo man na ginapaminsar sang iban, nga ay, birahan ko ni katapak sang gasolinador ko, kay ti iligwa naman ng dalan, ako na lang bigoro. At the same time, yara, matuguli sugata, tiyak, nga amo man ang mindsetting, ate, duha sila mabungguan, ay sila nga duha, Action Eric, maluntad naman ang aksidente. Ti kabudlay man ina, kay amo na bala kis asunlog man bala Action Eric nga imbis na nga nagbungguanay sila nga katawhay nga isang dalan nagbungguanay pa sila nga duwa kundi sa trabaho sa aton sining kapulisan ikaw dugang pa sa palaligban mo nga imbis nga ang kwarta mo dila pirang nahot na lang ipuli mo sa imong pamilya ibayad mo pa kung ma-hospital ka. That's why nga bisan ano pa oras sa tanan nga oras kid dapat mag sakto lang nga pagpadalagan Action Eric no nakainuman o kung wala man nakainom sa matulubog nga ilimnon slowly but surely gid kay makalambot kay gid si imo sining destinasyon nga hilway kag safe abe kay panumdumon mo may nagahulat sa imo nga pamilya sa imo man pagpauli dapat safe and love lang yun sa aton sining nga mga action. Yes. Ang sa palibot diliwas Action Eric no may ara pa sa mga tricycle kag tricycle drivers naton. Amo man lang yes Action Eric kasi limitado na subong ang mga nagabiyahe nga da pasahero nga salakyan. Tikis at chance na nila the same man Action Eric mula kung kaagahon kay ti wala man mayo jeep kung kaagahon, unlike sang una, nga wala pa sang COVID-19 pandemic, kag sang curfew, dinalin suli 24 oras, siya man nagabiyahe, sanda pasero nga salakyan, subong niya, pag may curfew, ti syempre, pagpatang alas 10, imedya alas 11, wala na sa nagabiyahe, kag ang pagkabuas, ang iba ng Action Eric, alas 5, alas 6 pa nagabiyahe, kay ti kung kaagahon, wala man sang iban nga kantuan, wala ang aton mga kaksyon kag wala man sa mga naman nagsakay unless magpamerkado ka. Usually, Action Eric mo lang ginarason man sa aton sa mga kaksyon nga nagagwa kaagahon kay nagapadulong sa Burgos Sukon Libertad Public Market para magbakal sang ila sini nga mga kinahanglanon. Pero ti amo man na Action Eric nga mga inoras, subong nga mga inoras kung kaagahon, makabawi-bawi man aton sini mga kaaksyon nga nagabiyahe sang tricycle kag tricycle. Magoy minabalaan kita gani Action Eric from Banago to Libertad, vice versa. Sukot 100 pesos. Wow. Pangubra lang ina. Tido, kita bala kanugon pa 100 pesos, makabakal ko pa na pila ka tunga paguro sa kilo sang baboy o kung 3/4 dira abe. Kung sudanon pa, galing kay ti wala ka mahimo, wala ka sang sakyan nga jeep, layo ang inyo puloyan, hindi mo man malakat, ti makabayad kag Action Eric no kag hindi man na sila nga daw pang abuso Action Eric no sa mga tricycle driver si given ti layo man abi siya lang man isa pasahero gasto man todo ti daw man Action Eric gitsendihanay na lang ang tanan kag nagasubtanay na lang kung pila gid ang sukot kiti pagkaulo adlaw mabiyahe na sila panugutan sila sa mga inner barangays man na dira abi 5-5 pulo lang man ang bayad so kung kagahon kag late night na dira lang sila makabawi-bawi same man Action Eric sa mga taxi drivers galing ang iban ara sa gihapon ang kahadlok nga magsakay sa mga particular Action Eric nga mga taxi bangod nga ara sa gihapon ng COVID basi ang ginapaminsan sa iban basi ang after dira or before sa ila nga pasahero positibo yung sa COVID-19 o kung ano nga mga sitwasyon. Ara, Action Eric, ang fear sa mga tao sa COVID-19 but at the same time, ara naman ang awareness nga dapat magsuksukit sa face mask at face shield sa tanan man nga oras. Yes. Para karon sa aton nga balita Action Eric, bantayan talang ang detalye sa duha ka bypass operation man nga ginpatigan sang aton sining kapulisan nga ginpatigan sang Police Station 1 kag Police Station number 2.
Observation report, halin sa patrol, aksyon Idinaboso. Una sa balito na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kinaksyonan din mo sa The Yabet Live Report sa Patrol 2, sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa parayong nga paglibot ni aksyonan din. Ara pa, may mga nagahingagaw pang makapauli. Ay banti nga matamat naman panghimos. Ngaton nga makalanaan diri para nga magpanira. Kaya dugay-dugay, curfew na. Namun na ang hambal ni aksyonan din sa nasiling na ang mga panggabihan nga mga kalanaan kag ilimnan gintagaan sang pribilehiyo sa syudad, so hindi tayo na pag-abusuhon, no? Hindi tayo na pag-abusuhan ang pribilehiyo ginatag sang local interagency task force naton sang AOC para kabisan paano makagulugin hawa man kag makagiho man ang aton nga mga negosyante, especialmente negosyante nga ara sa panggabihan. Bagay tituod no ang social distancing kung sa hindi mo mapaiway. So, importante nga kuan lang. Medyo ang awareness bla, ang alertness ara lang. May mga salakyan pa nagabiyahe pero jutay na lang. Kasi nasiling ko na dugay curfew na sa syudad sang Bacolod. Balikan na lang sa aksyon din sa duwa ka mga bypass operation. Maging patigayon sa atong kapulisan diri sa may syudad sa Bacolod. Way untat nga drug operation kay wala man nagauntat. Baligya ang atong makuturan. Ari din kwarta nga dasig. Nagabi nila kay Ma Teresa Diroki. Action ere ka na may isang t-shirt mo. Ang color. Ba, hindi ro na trapa Rihida may gabigit. Toto Ayan J, sa kay Bibi Yuki. Nagapaurok-urok. Istita Bibing Severino may gabigit, no? Kay Eva Gradas sa Baterna. Dira sa Barangay Yubo. Sa kay Toto Alex Montesa, check attendance lang. Si Terry Simpronyong, pa-check attendance lang siya. Nagabi dira kay Jocelyn de la Peña. Oy, kay Tita Jocelyn de la Peña, da may gabi, ha? Paurok-urok yun. Bata ni Nico ang Tita Jocelyn de la Peña. Hindi Crystal Ann. Mati na siya. Rich Navales, may gabigid, ha? Sa pamilya Kalintang, Hukson, Aldamar, Gonzales. Dila sa may progreso, binarbangan tayo kamo ni Rosa Leo de los Reyes. Pa-check attendance lang sila. Bergie Montilla may gabigid, ha? Bergie Montilla and family. Kay Pepe Achivar Islao, Andy Gomez na may gabi, ha? Kay LV Rivera ngayong gabigid, no? Ferdinand Aguirre may gabi. Ginatamyaw to ng dira si Peter Saludar kag pamilya Tambasin. Sa kay Peter Saludarda kag pamilya Tambasin, ginatamyaw kamo ni Jericho Manankil Tambasin. Ayos. Sige. Ang report na action Edinaboso ginadulong siya sa Kaluwansang Santon Plaza Varso.
serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Monitor sa Puerto Princesa City, tuno ka di gayo sa tindahan ko, customer, tingala, Ilonggo ang istasyon matian ko. Gali ka. Ay, may gabi dira sa mga taga Puerto Princesa City. Tunog ka di, mayo sa tindahan ko. Tingala, customer ko, Ilonggo ang istasyon matian ko. Silig ni Cleo Habison. Salamat kita Toto Cleo Habison. Along kada ha. Martin Aliling may gabi gida. Arnel Domaran ara kada. Mami Elsa Berry, Toto Buknoy, Raji Dilag da may gabi gida. Okay? Sige. Check ta si action na Roger Gote, Baksan Henry. Standby sa report na action Percival Binamora. Unaon ta report live gikan sa Ciudad Sang Cadiz na tipon ng mga police report ni Action Roger Gutierrez. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari si Action Roger Gutierrez. Line number 2 sa aton sinig report action standby action Percival Binamora sa imo dira signal kay inahon ta si action na Roger Gutierrez. Jar, please come in. Yes, may gabi sa tumang action sa kanita na to Rex Marinsa niya Norte sa probinsya. Aton din nga mga gina-monitor ka mga balita sa direct, kilalagin lang ay sulusidingon ba na ni ang mga balita. Wala ka rin balita dito sa mga Ciudad ng Escalante, may isa ka water person nga kinako pa. Ang mga katapos sa kapulisan na. Ito ang ginapatigayon sa Escalante City Center, mga 4:30 sila mga hapon na. Pebrero 10 sa may isang sitio Puting Bato sa barangay Washington, Ciudad ng Escalante. Ang ginakop, gikilala kay Stephen Legastina Ortiga, 33 anyos yun, kagini ang residente sa sitio Puting Bato sa barangay Washington sa Ciudad ng Escalante. Pero sa report, siya ang in-operate sa mga katapos sa kapulisya pag isa pag-serve sang warrant of arrest. Tapos, pamuno mismo ni Police Major Hiljan Listi, ining si Stephen Legastina, ang may hara nakapigding patarin sa deristo, may criminal case number RTC-20-8252 sa violation in Section 3 sa Republic Act 9287 agin issue Kalman, gin-issue ini kay naman lang nagwa ang ilika warrant of arrest kagin permahan ni Honorable Judge Reynald Puentevilla ang RTC branch sa Ciudad ng Escalante kag ang iya sininga piyansa ti wala mapahayag diri kon wala mabuta diri kon bila ang iya sininga piyansa sunerek pero patapos ni siya ang gin patigayunan sa kon gin patigayon sa pagpa-check up ang iya sininga physical sa situation pagkatapos sa physical fit karon ini siya ang yara na detained sa bahin sang Escalante City PNP. Sa lugar natin nga balita, 3 ka mga persona pinanakopmat sa kapulisan sa Yapo Ciudad ng Escalante. Ini kay involvement sa illegal gambling. Kag ini pala ang tong-et sa suneriting, tong-et siguro 3 malagit ni. Oo. Ang operation di patigayon mga alas 3 imediatas na sa hapon, kaapon na tao. Sa may proper ugtungan sa barangay ugtungan sa among syudad. Okay. Agit pa nako pamusan kay Francisco Mahilom Jr., 54 anyos ang edad, isa ka balo kag
Tubugman ang ikaduha role ni Miss Lam Malakaw, 42 anyos de edad, may asawa. Ang ikatatlong mo si Wilfredo Bata Artaho. 64 man yan sa edad, siya residente sa Lansang Barangay Ugtungan, proper dira sa Barangay Ugtungan. Ang report kasi na-recover ang isa kasit sa baraha, ang 147 pesos na kwarta yung batang with money. Ini sa 147 lang, pero ang piyansa si 30,000. Wow. Tatlo sila 20,000 kung nakuha sila ng kwarta, 147 pesos. Sus. Amo na angkin, imo nga silbi ebidensya sa pag-file sa kaso, pero daw regular filing lang guro pag-file generic sa kaso sa ila. Tungod ba sa malipot lang prescribed hour of pension sa ila. So, ako na, ang sa siyudad ng Escalante, sa siyudad sang Sagay, may nag-suicide nga 22 anyos na lalaki na bata or nag-suicide din sa Eric. Ang report na sapwa na lamang nag-aabitay may ikot sa PC. Uy. Ini ang residente sang barangay Tamaaw sa siyudad sang Sagay. Ang report na may ari ini siya suicide note pero sa cellphone niya. Nga sa diin bagon sang ila sining nga break up sa iya sining nga nobya. Diyos. Aksyon ni nga ini siya ang na-depress kag ini siya ang nag-suicide. Uy. So, ginapayag sa kapulisan nga wala sang foul play ang ini nga kaso. Bago nga makita sa iya sila nga cellphone ang ila sila nga conversation pagi sa private message. That is why nga ang conclusion diri nga ining mga tugon ka mga inistoryan na sa iya sila nga nubya, amo rason kung na ini siya ang nagbitay sa iya sila nga kaugalingon aksyon Erika. Lalaki ni? Lalaki ang may suicide. Kante nubya, 22 anyos. Ay, about first love siguro? Wala sa kabalok sila kung first love. Actually, that's why daw na kwan gali ko na daw nalugunan ang ginikanan man. Saan napatay? Saan napatay, no? Kaya, ano kung ano ang mga reaksyon sa yan obvious na kasi may ara mga conversation nga ara sa cellphone. Ako na ang rason ko nga ini siya ang nag-connect sa suicide action Erika. So, ang kapulisan pinagiman sa kaya Police Staff Master Sergeant Dalwag ang atag sa ila siling conclusion ang ini siya isa ka purely suicide ang natabo action Erika. Sa siyudad naman sa Cadiz, ginoperahan na to ang ining membro sang CDR Rimo na si Ronilo Abuan. Ronilo Abuan. Amo siya ang upod abi ni Jopi siya nga mong driver sang isa ka salakyan sang CDR Rimo nga naksidente kagabi. Pasado alas 7 nga ato pa ang ulan aksyon Eric manasundan sila nga isa ka tracking nga kargado sa tubo hauler na ginawa niyo naman ni Ronel Plarisan sang Barangay General Luna Ciudad sang Sagay. So ini ang tracking magpadulong sa bahin sang Victoria City PNP kag Victoria City kag sa BMC bla sa Victoria City Company ato nga magdulong sa tubo pero pagabot diri sa may National Highway sa marapit lagi sa transloading unan kang crossing Paho. Dira kinatabo nga nakabunggo ni ang ginamaniho ni Jopi o ni Hosisya nga salakyan sa Sidara mo kag pasahero man kini kasakay sa front seat sa passenger side. Ini man si Ronel
o kung Ronilo Abuan nga membro man sa CDR Rimo. So, iniya si Jopi siya ang driver, wala ini siya matamangin. Okay. Tungod nga may mga pilas malagsak sunere kasi total wreck ang ini nga sinakyan matapos nga practical engine siya nagyan niya na manatok siya sa buli sa tracking. Sus. Ang pasahero naman ni ako nang nag-upod naman sa iya sa pagsugat sa mga ROF o Returning Overseas Filipino sa Silay Airport. So, na sila kadayon dito kay niya natabo na dahil ang among na accident. Okay. So, na medyo tama-tama gini ka may fractured sa iya siningatiil. Ining si Ronelo Abuan na sakay man sa mga mobile vehicle sa Sidera Rimo. Kaya subong mga pilas pa siya sa iya sining nawong tag sa lawas. Sugat sa pagkamuka sa mula sa kristal. Sunod sa report sa operahan kaya siniman nga na-fractured nga tulan sa Dr. Ramon Gustilo sa may Banluasang Manapla. So, hilway na siya sa naman nga katalagman. Pero mga total wreck ato ang mobile vehicle sa CDR Rimo nga kung talimat na kung problema ka servisyo pagilir na kayo mo na. May nakinikiwala sa casualty. Sunod sa driver man sa tracking natin nakibot naman siya sunod sa kay Ronel Plarisan. Nga may nagapak sa likod niya. Sunod naman sa kay Jopi siya nga mo driver sa tiring Nissan van sa CDR Rimo. Nga wala iya matulpang daan tungod nga magawas nga nagaulan. Wala sang tail light. Pero actually may tail light. Ang may tail light actually ang tracking at suneret o galing kay nalisdan siya luy-luy nga mga karga niya nga tubo kasi ang tawal bilang tubo. Masyado ka nagba nagpos-pos gipay dalom nga ang iya nga tail light na lipdan gid di makita. Ang iya baling kuha sa buli yan, hindi makitaan gili. Ang suga nga suga. Sa buli. Kasi mo na tani ang maka-call attention ng driver mo. Gani. Although kasi na ako hindi comment kasi hindi mo na yung mabasol ng driver sa tracking kasi nagbunggo. Kaya kung ikaw yung may preparasyon ko ng driver, kasi ikaw yung driver, mahinay lang yung dalagan mo, hindi ka ganyan mabunggo. Ugali kayo base kung ano man guro, wala man guro focus. Yung mo na mga comment, pero ang rason man sang driver nga si Jopi siya, nga waya makita tungod kay wala sang tail light ang tracking. Pero sunod naman sa kay Ronel Larissa ng driver sa tracking, may tail light siya. Ugali kayo sa observer na ito dito, hindi ko tayo pasigaw na may tail light. Pero hindi kitaon tungod kay ang tawal sa giyang nga tubo nga karga nagpaidalom. Kundi kaara na tail light. Tinagluloy na ang tubo nga karga niya, kundi nalipdan ang iyang tail light kanya amo na tani. Kaya bisa magpreno pa siya sa stoplight na masiga kung tani hindi makita. So, isa sa mga rason lang ang musilingon ang nag-serve as safety device. Okay, balik ka sa Action Roger Go, team na utuloy niya siling alinya Action Henry. So muna nga hindi mo man mabasol to ang driver sang nga nakabunggo to nga nagasunod kiti tuod man naman tail light bala no kiti nasobrahan ka karga sang tubo Action Roger. Amo ka na actionary kasi kung ara naman kung tani ko kung makita ya kung may kasiga kasi layo problema ito pangdan niya na. Gani. Kahit maka-break man siya kasi ang CDR removal actionary reklase gin Manila padalagan iya kung kinanglanon. Tungod kasi left and right ng ilay ang sinugatay sa mga Elisay mo mayari para din sa may eskalante sa Buila no. Gani. Tapos eskalante tapos mayara pa na sa Sila Airport mayara pa na sa Bridco Port. Sus. Kaya mo na nga daw aptikay balikay man ang ubran lang sinerek. Pero ang mga driver na kagini si Jopi siya kilala naman ay ba ni Bisyo sinerek. Ito di ba ni kung mga tao ng responsible bla. Kahit isa pa dira under na sila sa supervision ni Mr. Panoy Chua nga muna yung CDR yung officer namon. Kahit ni board member John Pilmeran.
nga perti man ka stricto sa tawag nga safety wala. Oo. Kung galing kasi nga ini natabo ni nga nagsilid sa kagabi, muna ang isa sa rason man nga tikon kami kung may makita lang na ang kilay nga may gasiga, si layo pa magkakulat ito tapos pag-aulan nga na naksineric ka. Kag sunod gani si Baya Komedya, may suga ang ginamaniho yung ban, hindi makita. Ako nga kanako sa trap. Tingko naman si Konara, naging sa lapit pala, gumantul pang danara sa lapit, kaya kambal matugalin tracking, ang driver tracking na interview naman. Nga siling nga, hinailandagan ko sir, kay medyo taklaron ang dalan. Tungkol man sa hinailandagan niya, sige ang iyasang si Jerry mo, kung din nagdasok kita sa buli sa tracking. Malaki ko, may napatay action Roger, no? Wala sang casualty, pero tiyan mo na may grabe kaplo lang kita mo ito kagabi, bla. Oo. Pero di pa, George, malang sa tulaan, niligit ka malo ka naman nga protect sakit sa mabali man tulaan mo. Ay, sus. Amo na nga lipong-lipong man to si Kwan. Lipong-lipong man to galula man na nimo sa to ni Ronilo Abuan nga nagupod sa iya nga pagsugat sa Elisay na bali mo ning iyang silbi at badi-badi. Tiyan mo to nga daw kakululbaan man black generic ang natabo. No? Grabe, no? May pilak ka mga pagbabahan, mali ka may duha ka pamilya nag-evacuate kagabi. Oo. Pero subong wala naman, kaya wala man ulan ang sinerek subong. Although nag-ulan gali ini nga hapon, ini nga hapon. Oo. Pero hindi kita antiyo ka, kaya kadali pa lang sinerek nga nag-ulan. Kagabi, gina-check pa kay Kagawa ng Biliberga ang Troso Bridge kay kasama katama nagpanawag sa CDR rin mo nga mag-evacuate ang mga taga Sitio Carmen sa barangay sa tungkol din nga lugar gabi pagba sa itong simpo nga nasluntad ang magbaha na may pubya na sila. Gani? Kaga ang duwa niyang pamilya, ipangakot sila mga dala nila pagwa sa ilas ni Puluyan, kag sila man tagadukan ng tubig. Sus. Sang kagabi, aksyonerik naman. Kagabi? Nagikat ko anak ko dito personal kagabi. Tungkol sa pagulan-ulan ba na? Nagikat ko anak to, anyway, ipasa sa mga ganyan ang mga picture ba? Pero wala man sa kuda na, rugid nga mga dalag ko pagiging mo, sabihin na nga mga gamit sila, gipang akwat nila ni sila Puluyan, agod na masifty man, aksyonerik na. Sa pagwasang Manapla, tulang natabo to sa Domingo nga may nasapuan to nga bangkay sa may Asinda, sa may Barangay San Pablo, Manapla. Oo. Wayapon ma-file ang kaso. Ay? Kay wala sang stand as witness. Oy. Kasi nasapuan na to nga may agis ang labo na ko pilas kay sa liog. Oo. Ang biktima subong silinga gabi check na ton kay Police Captain Jeric Bermudez kung bala anong status sa kaso kung bala na-file na sunod sa ilang wala agad nila ini ma-file aksyonerik tungod kay alang-alang alang-alang wala sa may stand as witness although may suspect may ara suspect na ginbungat ang asawa sa biktima. So, tungkol sila, wala sang may tawag guro sila black collaboration bala sang kuana. Statement. Sang statement, no? Kasi nasawa, matiya natamo ng ginaya, may daw ka na tawag nga circumstantial. Oo. Kasi may mga nagkatabo before pa man nasapuan na bangkay, ini nga nasapuan sa nalan ang biktima, no? Actually, ang biktima to Domingo ni mga last years pasado tak na sa gabi na baton sa kapulisan ang report mo na sa puwan na bangkay mo sa may asyenda ginayuran sa barangay San Pablo, Manapla. Ang biktima to senior citizen na to si Reneo Alfitsi 63 anyos nung edad ang suspect nga ginmention kasi liban gusto police ginmention pero may ginmention ang asawa kaya mo na ang inalantaw na suspect kung galing din sa kay Police Captain Jeric Bermudez
nga siyando kapigaw kung i-file ang kaso. Oh, Wala to, kaso na na yung kamayara, kita bakod nga i-plus time, kasi kung ma-dismiss mo lang, gani. nga kalugon man, no, sa nga kaso. Por ito, kay lapit malantas, kung itong liog sang biktima, Abaw. sa matapuan to, kasi iko, kita sa liog, sang ini ang ginlabo, kagamogin ang ginturaan, sang kilayon niyang kamatayon. Isabi sang circumstansya, pag hindi kasi nagpalagyo, ining suspect nga dimension, na wala na makita sa lugar. So isa yun na to sa pulis nga may ara gid siya involvement kaya nga wala na siya sa lugar actionary kag motibo na personal grudge kung lang taon ko diri lang nga bahin. Okay. Why gid ma-file pa ang kaso pero ginaulat-ulat ng kapulisan nga mag-coordinate ang pamilya siguro tay ginahaya pa man ang biktima amara why pagid maka-coordinate ang pamilya sabay sa manapla PNP Action Erika. So parte mo na ito mga dolong na mga report, balita, kag mga informasyon. Tamiyaw talaga po ang aton nga mga kilala. Labi na sige ito, Albek po hinulan, blang, na tamiyaw. Sige ito, Albek, kasi kung gusto mo naman kansi, kag pata, mayari naman tali. Kasi kaya po alam mo, sa nga Sunday, nagalabot man ang mga material na matamat. Malimat kasi parang hindi lang bla natin na tingob lang. Kasi galat na ulit kasang medyo amula na ang daw pwersa kadadla. Pero kung total big po hinulan, magbakaliwat pata kay kansi, ate ari na, binabol na 12 big, ano? Pula pa Manila da. Kaya pamanan kuman. Grabe ang media ba? Kaya tambiyaw ba sa kay Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong, kinagapamati ba? Huwag na sa kuno, kabilok ka na lockdown na kinere, huwag na sa kasaka sa mga mountainous na lugar. Nagluya ko na lawas siya ginilanat siya. Ginapangita mo siya lawas siya na ang kwan mo daw mountain climber na ibi si Ma'am Mercy Flores mo. Ari si Total Big Boy kuan mo sabat niya ayos action Roger Bo perte total big perte. Buat hari naman sa di. Abot ko sa kami maka-date nga duwa sa kapiha sa GNG Nang mo na ang inapaabot sila siguro may papakulang na siya kasi kung talagsa gali gusto ba pakuros ito kadali na siya bro no pa hindi kami pangapi sa GNG nga duwa ho. Bogane malo. Ati ka pa matito ay boy tagaan niya timpo. Tagay nga na chimpo. Okay, para nga kuan actually kay na ra magos makulod kani likod pa juta ako naga bakal ko sa mga inalano bisang nga kung magdaktaran para mga amit ko ano kasi gululan dahil bulawal sakyan. Gani mati ano tihan na punan ka puli? Wala punan ko puli. Di wala sa GNG. Why ko kay ano na kanako bisang mga ginpangita ko mga pizza so halos libot-libot ko ng mga supplies makulod. Basta nga ma-kompleto plus. Okay. 1992 pa nga lang ako sakyan pero pa kaya ang iyang pizza so magjagan ko wala pang tao na ginamatagpo ka man sa mga gulang ng mga Okay. Ang imo na ko to pura na kuan. Ang imo nga bisa ka to supply to niya way gid mo na ano na waay man. Ya ano na sa mo ni isa na salon. Pero susur pang tubo ina kalabasa tigulang na nga. Tawo dapat pa tok-tok. Yeah. Ko man sa ganang ito may spare parts kasi siya makaserbisyo pa man siya. Muna sa Amerika. Ginatam yaw tama na si Migo na rin mag-ubati kapo nag-text sa ato pero tapos sa report bla. Hindi ko daw kalang-alang na. Ang pumati ko na sila nung Dolfo Manigo siya. Kaya nga ato Manigo sa Power Dream sa Compart General Merchandise siya. Salamat kita ang karburador sa akong motor. Kaya ako yung mabayad. Dumutan ito. Ang takarong umaluan sila yan. Kaya may ibo sila. Pati ang karburador darasa ba? Buhay man patawad Salamat kay Migo. Totong burlas na kami kaniko. Kaya libre takod na.
Oo, may isa pa kabaso nga cook nga sa kami nga ni Bida pumahaos lang mo. Ay, sus. Siguro ako patali mabakal sang soft drinks. Oh, na. Ya, kahit tiging kayo yung motor ko. Hindi na. Kung basta mayari, di amo na di. Di payo. Sama gila to nga. Pamati ko makalaga bigit sa Action Patrol. Kayo man. Di daw mayo man lah. Mawan si Mr. Jose Diaz sa may barangay kaduaan kaya nagpamati kay Miko na itong Glinabyer. Kay ang bagros ko na to sila niya. Nasunod siya adlaw ko na ba siya kung makarbis naman. At di hospital naman. Di ba lang galangoy mo lang bagros sa katuling isa mo. Tiba-tiba naman Bangros, tiba-tiba ng lala ko eh. Kaya si Kapitan Madeline Diaz kay Mr. Jonathan Diaz. Ang isa pa igli, ang atol lala nga guwapa mamlaka. Si Ibang Jusan ko Si Ibang Jusan ko. Si Toto Julie na iba sang ko. Pamatay na yan. Beautiful family. Makita ko ito may na mga banding nila pala magpamilya. Gani. Bless ako sila. Yes. Nautod na lang balikan ta si Action Roger Gutib sa naghangapos ng greetings siya. Action Roger, please come back. Yes, Action Eric. Isa na lang kita. Ang kilala tanga guwapa bla. Si Ma'am Judy Delmo. Nagapamati magsaton. Yes. Direkta din sa sunod kang Cadiz, kang Norte sa probinsya sa Negros Occidental, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Action Roger Gutib live report gikan sa siyudad sang Cadiz. Ang balita ni Action Roger Gutib ginadulong
Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Balik kita when we come back, balik ang report ni Aksyon Ready Damoso. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe,
ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tamulagan may gabidira sa kay Philip Laurente, kay Andy Saludares, sa kay Gary Syukoda may gabigida, sa kay Toto Ronel Alimon Pihidero. May gabidira kay Rosilyn Definioso Tubong Banwa, kay Pontifilda may gabi ha, kay Eduardo Armamento. Malikanta si Aksyon Edinamoso sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon Night Patrol Field Reports. I-check na si Aksyon Edinamoso sa isa nga final report sa Patrol 2. Aksyon Eden, please come back. Action Eric, naglamot sa 12 minutes na oras ang inasuspetsan siya buo ang nuko naman sa isa ka 20 anyos nga lalaki matapos ang bypass operations ng Police Station 1 sa Purok Pagdait, Barangay 12, Siyudad sa Bacolod, hapon sa Pebrero 10. Ang ginkilala ni Station 1 Commander Ramel Sarona ang arestado kay Jasper Alimon, residente sang nasambit nga lugar. So kay Sarona, si Alimon ang makabig nga street-level individual kag pilaman ka semana gin surveillance matapos nga gintudlo sang pila ka mga drug suspects nga una na nagdadakpan. Nakuha kay Alimon ang 12 tanan kay transparent plastic sachet sa ginasuspetsan shabu kag iban pa nga drug paraphernalia. Praise karon sa custodial facility sa Police Station 1 iniman si Alimon. Samtang Action Eric arestado man ang duha ka 15 anyos nga menor de edad sa bypass operation man sa Police Station number 2 sa Purok Sigay, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod. Hungod nga wala yung ngalanan ng duha, kaapang sunod kay Lieutenant Joven Mugato, officer in charge sa Police Station 2, din monitor ang duha matapos makabaton sang report nga ginagamit ang mga nasambit nga pamatan-on para magbaligya sang illegal nga droga. Dugang pa ni Mugato,
wala nagpanugid ang mga minor de edad kundi inila ginakuha ang supply sang illegal nga droga nga ila ginabaligya. Nakuha sa duwa ang anong tanan kay heat seal transparent plastic sachets ang ginasuspect sa Cebu, valor 20,400 pesos. Ipaydalo man sa drug test ang mga nagkalatagpan na gud may ibaluan kung nagagamit sang illegal nga droga. Kag ang duha ang temporaryo karon nga ikustodiya sang Women and Children Protection Desk. Balita halin sa patrol, ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Good night, ka. Aksyon Night Patrol! We choose this, win or lose. Love is never quite the same. I love you, now I've lost. Salamat kina Sir Eden Aboso, There Yabet, kapugusan ka papalaga sa Action Night Patrol program sa Miyerkules edisyon. Balik ini buwas Huwebes, same time, same station. Ato sa patrol la unit reporter sa action nga nagpalagan kay sa action Roger Gutib, Percival Villamor, action Eden Aboso of course, action papagniksyon tama ka piloto sa Patrol 2 sa Coastal Patrol. News Center, action on defensor sa technical partner Studio A, broadcast engineer Hendrix Pulgar, backup security guard Tunog Banwa, back to back kay security guard Kapanewal, IT expert sa Alredo Dotilios, transmitter control tower sa Barangay Tarok sila sa Baco, si broadcast engineer Edward Barico, back to back kay security guard Rene Cordoba. Sa station manager Action na Magbanwa, production chief news director sa Rex Cantong, nagyulakad ang Korman Action at Petro program Lunes to Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa sa ring. Adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kakwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa Action. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!